sugod kita sa ngalan sa Amay, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay sa inyo. Aton nga pamatian ang pulong sang Dios, brasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Sa nagpadayon si Jesus kagang iyang mga gintuton-an sa ila pagpanglakaton, nakaabot sila sa isa ka baryo. Dito ginbaton sila sa isa ka babayi nga ginahingalanan kay Marta sa iya balay. Si Marta may utod nga babayi nga ginahingalanan nga Maria nga naglingkod sa tiilan sang Ginoo sa pagpamati sang iya pagpanudlo. Si Marta hindi na makaarapal sang madamo nga mga hilikoton, gani nagpalapit siya kay Jesus kag nagsiling, Ginoo, wala ka bala nagakabala ka, nga ginapabayaan lang ako sa akon utod sa mga hilimuson. Sinhan na siya nga magbulig siya sa akon. Ang Ginoo nagsabat sa iya, Marta, Marta, nagapalibog ka kag hindi ka mapahamtang tungod sa madamo nga mga butang. Pero isagid lang ang kinahanglan, husto ang ginpili ni Maria kag ina hindi makuha sa iya. Ang pulong sang Dios. Karon magapangamoy kita para sa pagbendisyon sang balay. Mangamoy kita. O gamhanan kag walay katapusan niya Dios, bendisyonin ni nga balay kag ang tanan nga nagapuyo diri. Tabangi sila gihapon pagi sa imo grasya, agod nga mga maayong nilalawas kag makadaog sila sa sala kag sa panulay. Agod nga mga maputli sila, mabakod, mapainubuson, mabinuligon, matinumanon sa tanan mga sugo, kag mapinasalamaton sa Dios, sa Amay, sa Anak kag sa Espiritu Santo. Kabay pa ngay ning bendisyon magpabiling sa sini nga balay kag sa tanan nga nagapuyo diri. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag among Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaysan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Karon magabindita kita sang balay, magauna kita anay sa duwa tayong pasulod diri. Samtang pinapangali naton ang Maghimaya ka Maria. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo ay sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan. Ginadayaw ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Virgen ng Diyos, tampo mo kami nga makasasala. Diyan ka sa oras sa aming pagkay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo ay sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan. Ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Maria sa Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Sa Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Kaya sa oras na aming pagkay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo ay sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan. Ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Maria sa Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Dahil sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo ay sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan. Ginadayaw ng bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Maria sa Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Dahil sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo ay sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan. Ginadayaw ng bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Maria sa Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Dahil sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo ay sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan. Ginadayaw ng bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Maria sa Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Dahil sa oras sa among kamatay. Amen. Karon mga utod, mga muyo kita sang pangamuyo ang gintuton ni Kristo sa aton tanan. Amay namon kaya ka sa mga langit, kaya mo ng imong ngalan, mamusta mo ng imong ginharian, patungan ng imong pagpuot sa sa silang sa langit. Tagalan mo kami yan, sinalaman sa magkakadalaw. Pagkatawad mo kami sa mga sala namon. Sila yung nagtawad namon ng makasasala sa amon. Hindi ka kami sa daw sa mga panulay. Sinuoros mo kami sa kalaunan. Mga
ka. Kabay pa nga ang pagigugma sa atong Ginoong Jesucristo magpabilin sa sining nga balay kag sa tanan nga nagapuyo diri. Kabay pa nga ang kapawa ni Kristo magsidlak sa sining nga balay. Kabay pa nga ang tubig sang bendita magpahilayo sang tanan nga mga espiritu nga maligno sa ngalan ni Jesus nga mulaman ang ngalan nga nagadala sang kalaglagan kagkahadlok sa mga yawa sang impyerno kag sang bendisyon sa iya mga pinalangga. Siya ang amang dalangtan samtang ginapangayo nga namon ang mga pagampo ni Santa Maria Birhen sa gihapon, ni Senyor San Jose, ni Santa Teresita del Niño Jesus nga patron sa among parokya, kag sa tanan ng mga santos nga among abyan sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo yaras sa inyo. Yaran mo sa inyo. Nagbindisyonan kami sa Diyos na makagagawang sa tanan, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na nga ito ng pagbindisyon, magpasalamat kita sa mga Diyos. Salamat sa Diyos. Pahalang. Let's speak. 1, 2, 3. Thank you. Thank you, Father. Ito may... May ako pagpapot ay kikibat. Meron yun? Ay, nalilita na kita, oh. Ay, piso pa po to. Ang dami na